Sa 10 pesos mo nga entrance fee, amo sini ang pwede mo mapaliguan. Kung amo sini katinaw ang tubig kag napulo lang ka pesos ang entrance fee kag pwede gani libre lang eh. Maligo ka di. Tugnaw ang tubig di. May mga adlaw nga hindi maintindihan ang kapaang. Grabe ang init. Do ka nami bala pa kuno nga ube sa halo-halo para makapabugnaw ka na lang. Pero may isa ka suba nga permita lang malabyan nga kanami iagali tusmawan. Ang suba nga matinaw ang tubig, matinlo kag tugnaw. Kudalin ka Bacolod City kung di ka biyahe pa doon Salvador Benedicto, permi mo na ni malabyan. Inabala ang taytay antes ang arko nga Don Salvador Benedicto. Pwede na makahapit kadali para magtusmaw. Party pa init sa Barangay Pandanon, Banwas ang Don Salvador Benedicto. Mga alas 3 ang hapon pag-abot namon, gipamayad kami sa 10 pesos nga entrance fee. Pero siling sang iban, wala na kuno sa bayad dira. Maglas 4 na sa hapon, wala naman sa megabantay. Gani, libre na magsulod ang iban. May mga cottages gani sa higad sa suba nga pwede marentahan. Pero kay ligo malang yung amon nga tuyo, nagrekta na kami sa suba. Kag nagtusmaw na sa tubig. Siling sa mga gabantay diri basta gani kuno bago lang tapos baha pag dako balas ang tubig sa may suba pagkatapos ang dako nga baha amo sini katinaw ang tubig kag nagagreen ang color sa katinlo sa tubig diri. Simple nga kalipayan pero sa mga tawo nga masakop ang nagapangita oras nga makabonding ang pamilya o kon barkada, dako na nga bagay. Nakarelax ka pa. Kag, may bago dira galing nga kalan-an, antes ang taytay kung halin ka sa Bacolod, yara lang sa right side mo. Ginatawag ina nga Goshen Mountain View. May parkingan, kag natungan sa Mount Canlaon kag Mount Canlandog. Yari ini mismo sa cliff gani matagaan ka sa breathtaking view. Sampang nagakapi-kapi o kung nagakaon ka sa lugar.
Kung kisa, may mga matahom nga mga lugar nga ara lang malapit sa aton kag init na maniparahan kay man masako ta sang pangita sang malayo-layo nga mga lugar. Kadamo pa sa matahom nga mga kanagtuan diri sa Negros. Grabe, no, bisan sa dalom sang Taytay, pwede mapaliguan, matinlo ang tubig basta wala ginaabusaran ang palibot. Pwede ka mabilin ang katinlo sa lugar. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Ruming, i-follow ang mga Facebook page sa YouTube channel, Digicast Negros. Ululupot kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kaginyang Tripping Ruming!